Kag sa Good Vibes, Sipalay City kag Ishiwata BathHouse sa Mambukal nagbaton sa mga Tourism Awards. Nanging grand winners ang Tourism Excellence Award for Tourism Destination City category for 2025 to 2027 ang Sipalay City sa pinakaunang Philippine Tourism Awards sa September 8, 2025 sa Okada, Manila, Pasay City. Sa ni James Anthony Montilla, Garucho City Councilor kag Assistant Chairperson sa Sangguniang Panlungsod Tourism Committee kag si Jeric Lacson ang Supervising Tourism Operations Officer ang nagbaton sa award. Samtang ang Mambukal Resort Ishiwata BathHouse ang gikilala isa sa mga pillar of Philippine Tourism. Inaugural Philippine Tourism Awards 2025 sa amuman sa gihapon nga event. Manog 100 years old na ini sa Mambukal. Sa ni Governor Eugenio C. Lacson kag Attorney Ray Frado Diaz naman ang nagbaton sang amo nga award.